Good morning, mayang aga sa inyong atalan sa tundering mga kasimanwa sa siyudad kag probinsya sang Iloilo. Huwebes na kita nga adlaw pet sa 23 sa bulan sang Mayo and day by this time medyo nagtahaw na no ang kainit sang nagligad nga eleksyon kag most of the candidates have decided to move on no kag inbato na lang ang ila sining mga kapalaran maski na nga madamo ang nagapating doon may mga hindi husto nga nagkalatabo no sa paghiwat sang eleksyon. Now, isang luyag ko balikan, no? Amo ini ang issue sang vote buying. Kay tungod man nga ang aton sini nga Philippine National Police nagpagwa sa mga statements, especially mga two weeks before the elections. Kag sa pahayag ni Brigadier General Jan Bulalakaw sang Philippine National Police Regional Office 6 nga diri sa probinsya sang Iloilo ang lapnagon nga vote buying. Kag ang malain kay gintumod lang ang isa ka kampo, no? Hindi lang kita mag-mention pero do diri niya gina-center ang issue sang vote buying. Sa pagkamatuod hindi na kita magpakuno-kuno pa. Ang vote buying matuod lapnagon. Lapnagon ang vote buying. Down to the municipal level, down to the SB member level, grabe ang binakalnay sang boto. And in fact, diri sa Banwasang Pabia, may nagasugid sa akon nga kung hindi ka di magasto minilyon, hindi ka gani guro kasunod sa top 8, no, sa winning circle sang 8. Kag sa siyudad sang Iloilo may arap man on all sides, no? On all sides may arap man sang vote buying, depende of course sa may arap nga tawag varying degrees, no? Hindi man pareho ang vote buying, pero hindi kita magpakunukunog gamay man o kundako, vote buying is vote buying. Ugaling ang hindi ko lang mauyunan sa nagretabo kay ang PNP nagpakita sang bias. Nagpakita sang bias kay gin-target ang isa lang ka grupo. Kag bangod sila nga pag-target sa pag single out no sang sining grupo nga amo ang nalutos sa sining eleksyon ginhaboy sang PNP ang ila sining pwersa agud to nga pugaon agud to maipit ang grupo sang isa ka kandidato sa probinsya sang Iloilo samtang ginhalugan kag gintugutan ang sa pihak no sa pihak agud to nga makahimo iya sang ila sining vote buying activities. Kag natingala kita nga nga sa probinsya sang Iloilo lang wala sa mga kabanwahanan sa mga siyudad sang Iloilo no sa probinsya sang Capiz, Aklan, Antique and even Guimaras no nga ang diri lang kag amo ning masubo nga natabo diri sa probinsya kay gingamit ni Police Brigadier General Jan Bulalakaw ang PNP the Uniformed Service bilang isa ka private army no sang isa lang ka grupo. And of course, hindi man nga sila nga amo lang ini ang kabangdanan kung nga nalutos ang kandidato sa pagkagobernador sa pihak, no? Pero it certainly contributed significantly. Dakugid ang nangin influence, no? Sang sini iyang bagay. Now, ang PNP, kung tani, gapakita sang natawag fairness. Nga hindi iya nga kung sino lang ang ilan na hamutan, dito na sila iya maapin. Especially ang ara sa puder. Kay apparently, ang ara sa puder, way gidya huya-huya. No? Gamit gin exploit to the fullest, no? Ang iya sining puder, kag ginhatag ining puder, o kung gingamit ining puder, agud to kuhaon ang suporta sang Philippine National Police para sa kadalagaan sang kandidato sang iara sa puder. Hindi lang kita magmitlangalan, no? Para kay daw nagasakit ang buhos ng iban kung imitlang ta ang ila sining mga ngalan. Ang mga supporters nila, nag-init ulo na sakon, kadamit lang kung ini sila, no? Naghimo sang mga kamalamalahan during the elections. Now, may isa ka report nga nabaton ako, no? Gikan iniya sa probinsya sang Antique. Nga ang winning side, no? Nga ang grupo sang nagdalaog dira sa probinsya sang Antique, nagamit sang government resources, inibinigid ang cash for work program sang Department of Labor and Employment o kondole, no? Kag sa akon nga nakuha nga informasyon, up to Sunday, no? Up to Sunday,
grabe ang pagbaha sa kwarta dira sa probinsya sang Antique, pinaagi sa isa ka money remittance company. Natingala ang sa oposisyon kasi do ay man sang dinahom-dahom, do ay man sa may nagulag nga magbinaklanay buto. Gali ang natabo kay ang yara sa administrasyon, especially ang side sang nagdalaog bilang gobernador and congresswoman, gingamit nila ang resources of government, especially ang cash for work program kagin paagi sa money remittance company, no? Hindi ko lang ang pag-imit lang, pero sa adlaw kuno sang Domingo, tingala sila nga puno sa tanan nga mga kabanuanan sa probinsya sang Antique, damo na tingala nga puno ini nga money remittance company kag dito nagapila ang mga tao kag nakabaton sila sa tag 8,000 pesos bilang katapusan nila nga kabayaran under the cash for work program sang Department of Labor and Employment. At dako ini nga bagay, no? Dako ini nga impact sa nangin resulta sang pinili either sa probinsya sang Antique, no? Kag sa probinsya sang Capiz, sa siyudad sang Rojas, grabe man ang binaklanay, pero wala gid, no? Wala gid dito naghulag ang Philippine National Police under Brigadier General Jan Bulalakaw. Diri lang nila yagin sentro sa probinsya sang Iloilo. So hopefully nga ang ining experience naton sa nagbigad nga Mayo 13 nga pinili ay mangin eye-opener, no? Mangin eye-opener sa atong sining mga pumuluyo sa pagkamatuod sa nagkakatabo subong kung wala ang ikaw sa kwarta, mabudlay gid katama. Mabudlay gid katama na magdaog ikaw sa eleksyon and even sa mga SB member level. Kag siguro ang ining Mayo 13 nga eleksyon would go down in history as one of the most expensive in the history of the city and province of Iloilo. So hindi na kita magpakuno-kuno pa, naghambal si Brigadier General Jan Bulalakaw nga irresponsable kuno ang ining pahayag nga ang PNP kingamit bilang private army. Siya irresponsable yan, yo. Ginagawa lang daw nila yung trabaho nila. Pero samtang tuod man ang trabaho nila ang magpagdakop sang nag-vote buying, pero inihimo nila agud to buligan ang isaya ka grupo diri sa probinsya sang Iloilo. And ang ining grupo nga yara sa poder, ginpabayan, no? Ginpabayan. In fact, ang tatay-tatay nila, ang mugin dyan pa nagtagkwarta sa mga kapitanes at mga SB members, dira sa may Banuasang Uton, no? Sa may Sheridan Beach Resort, no? Kag Uton, Tigbawan, kag iban pa nga mga kabanuhanan, amuya ang nakabaton sang kwarta. Kag amuto sila, ang mga kapitanes kag mga kagawad, amuya ang nagbira-bira kampanya sa katalagaan sang bata siling tatay-tatay dara sa Kapitolyo. So sigihon ta ni ang aton sining mga broadcast kag ginapangabay ang aton sining mga utod nga may YouTube accounts. Kung mahimo mag-subscribe ka mo, may ara kita subscribe button sa ilalom. Gunto agunto nga sa kada sang aton sining mga vlogs, no, ng video vlog, no, pinagi sa YouTube, diretso ka mo nga ma-alerto, makahibalo ka mo gila yun. Kag ma-open ninyo ang akong sining account, ang akong channel, kag makalantaw, kag makapamating sa akong sining mga panugdaon, bahin niya sa nagkalatabo. And sa sumong sini, amat-amat kita nga nag-wind up sa aton analysis sa nagkalatabo sa Mayo 13 nga eleksyon. And I will do a segment, no? Bahin niya sa natabo man sa siyudad sa Iloilo kung nga nga naperdi ang incumbent sa pagka city mayor kagang iya sining grupo wipe out, no, na wipe out ya ang grupo sa administrasyon. Kag ti may mga bagay kita nga dapat man matun-an kag mahangpan para nga makaibalo ka mo, no, makaibalo ka mo kung ano gid ang mga nagalatabo sa sini iya nga eleksyon.